Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Hinali na lang nagdag sa mga nagapabakuna sa isa ka mall sulod sa Bacolod kay inasag aga. Bacolod DOC nagsiling nga sumugod sa Biyernes, suguran ang pagpangbakuna sa 20 tanan ka mga barangay sa Bacolod. Yaring report. Social distancing, ang gamit sa face mask ninyo at face shield, ay atong tandaan, nakabakuna kita, harap yapon si COVID. Ginasulit-sulit ni Dr. Chris Rongon sa Bacolod Emergency Operations Center sa mga nagapila para sa pagpabakuna sa Ayala Malls Capital Central nga hindi pagkakson ang mask ag face shield samtang yara sa pila. Hinali na lang abi nagdamo kay inasangaga ang mga nagapila sa pagpabakuna. May mga nagabantay nga nagapasiguro nga hindi mag-inikit-ikit ang mga tawo. Ginpalibot ang pilahay sa 4th floor antes makalabot sa waiting area para may physical distancing lang sa gihapon. Si Ronald Uy sakay sa iya wheelchair ang isa sa mga nagpila. Las 10 ang aga nag-abot, antes maglas 12 na humana siya sa pagpabakuna. Tapos na. Tapos ka na? Pihina pa ka mo, de? Mga oras ka pa, de? What time? Ano oras ka pa, de, sir? Hindi ako. Aga pa? Mga oras? Chen. Mga 10. Dasig man lang. Tapos na. Tapos ka na sa bong. Sunod kay Dr. Sorongon, gikan sa 200, gipasakaan nila sa 400 ang uyag nilang bakunahan sa isa ka adlaw sa Ayala Mall. Damo na damo nila nagpalista ang tanan sa prioritization. Gin-increase na namo kay kaya man namo ng 400 sa isa kadlaw. Diri sa isa lang kami, 400? Kaya. Nagapon mga 200 plus eh. So, subong we would like to achieve at least 400 for today. Sumugod sa Biyernes, magasugod naman ang pagpangbakuna sa 20 pagid ka mga barangay sa Bacolod, magluwas sa SM kag Ayala. Tuyo nila nga malabot ang 1,500 tub 2,000 ka mga mabakunahan sa kada adlaw sa Bacolod. This Friday. Sa Friday, masugod na kita sa mga barangay. Kaya nakabatong kita, may ara kitang 8,400 mo Oo. nga doses nga i-roll out. So, Oo. we will be tapping almost 20 barangay vaccination centers, including Ayala and SM. Yes. SM Yala plus 20 barangays. Yes, Para mas plus lasig daw. Tanan Hospital who will be administering their second dose of AstraZeneca. Wala anay sa bakuna buwas nga adlaw bangod holiday pati na sa weekend.